kay kalima nga bagyo sining bulan sang Agosto. Ginapaabot nga magwa ang bagyo karon sa gabi ukon buwas sa aga, Agosto 23. Ang bagyo ang magadala sang laptalap na pag-ulan sa Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Bugos nga Visayas, Palawan, kag Occidental Mindoro. Sa ato naman nga temperatura, mabatyaga naman ang temperatura sa 24 degrees to 32 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutla kay na 5:38 sang aga, kag magatunod naman karon 6:03 sa gabi. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Good morning, kag welcome diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Sa kay Cisco Biola Baloyo Eras, good morning. Ang aton curfew, alas 8 hasta alas 4 gyapon sang kaga. Alas 8 gyapon. May liquor ban pag gyapon. May liquor ban, medyo sige lang ah. Dumagalamay gining mga eyebags ta Action Boy. Ay, correct. Hindi ka naka ano mo. Oo, ate pula ka man gyapon kung katanaw ka sa nga kung ano sa imo nga television kasi sa kagahan man mo. True. Pero at least, tiyang iban para-paraan ang iban mo Action Boy. Para-paraan lang. Good morning, Jane Osiser. Good morning. Good morning. Monitoring always. Kano Bam Villaflor. Good morning. Action Boy kag Miss Eden. Ay magyapon si President. Mic test. Mic test. Para na sa kanta yun naman karon. Mic True. test. Erla Vega. Good morning. Bia Jonathan. Good morning, man. Namin ba Action Boy si Bia Jonathan bala? Nakaano na siya bala sa may PCG na bala nga. Oo, sa Philippine Coast Guard nakapasar siya, no? Oo. Mag-start na sila training. Philip Alonsagay, Sir Casey Pen Press sa Stephen Prisquito dira sa San Carlos City. May Kindo, good morning action section boy pa niya. Kag Miga Eden, greet lang si Lola Neneng. Hello Lola Neneng, mailo nga pagpangapi ah. Lito Dayap, may agaman, kagay Gracia Horvidalia, of course, good morning. Sa Iyabana, pagid kay Julius, no? Gunduman mo? Si Julius. Julius Horvidalia. True. Jesselyn Andrada Tiangson, good morning lang, monitoring from Barangay Mansilingan. Sa kay Christina Villalobos, of course. Kay Pepperoni Kasilagan. Tamya lang bata niya nga si Alvi Kasilagan. Dira sa may Inclaro, sa may Banwasang Binalbagan. Suset Plomeda, may agaman. Edwin Pineda, nag-upod man sa aton. Paano ko no mag-join sa Energy France Club? May pamangkot kay Dennis. Sa kay Dennis, yung pamangkot. Arna Dennis, may ma-join ho? Entertain na lang. Dominic Tejada Duran. Parinte, good morning. Naman rin natin lista. Eveline Pomoseno, may aga Action Boy Action Eden. Labayan Eduardo Jr., may aga watching live from Dunya Juliana. Milo Huyatid Amit, good morning Action Boy Action Eden. Danny Piliones, good morning man sa Piliones kag Recla family. Kag NJ Merida Masgong, good morning watching from Cavite. Kag dira sa akon gili nga kuan bala sa pamilya mala ni T.I. Elvira Advincula bala nga nagtaliwan. Condolence lang gid condolence sa pamilya. Mga parinte ko man dira sa Binalbagan. Grabe na yung mga kaparintiyan, may Action Boy. Nga nga amon ra magiga pertin niya. From north to south, east to west niya. Guro, presidente sa Pilipinas. May ara mang guro. May ara mang guro buto May ara gid jay, Bilogan Negros guro, wala zero. Sige. Bayanihan FM Negros, shout out lang ko no from Moises Padilla, Kuya M-Boy ko no. Kay sa hinubaan ng Election Boy, Alagad Radio. Kagay kagawad King Rombines dira sa Barangay 1. Yes, Good morning. nagana siya kay Ina. Si Sir Binoman bala sa Ibi Magalona. Oo, nag-chat kita si Sir Binoman. Sir, kamusta ka dira? How are you? Kamusta na? How are you? Kumusta ang mga kasagda? Kamusta mga kasagda? Mga blue crabs da? Kumusta na? Charot lang. Eriman Desiderio watching from Purok Mars ko no Eriman family sa Sonedco. Good morning. Kay Sir Ronnie Galia sa LTO. Kag tatanan nga LTO dito sa Robinsons. Sir Ronnie, good morning. Nakilalaman ko da si Juliet Magalona. Pag-greet ka kaligad, Action Boy. Correct. Mga taga dito na. Remia Garcia, good morning man. Of course, kay One Ball Gallo. Good morning. Lipay gini siguro kay ang Raptors nagdaog. I don't know kung Raptors ni siya.
Kay 3-0 na sumong eh. Oo. Muna balita na karon, di ba? Ang Utah, pagid ko Action Boy, balita Utah is Jazz? 124 versus Denver 87. So, ang Denver standing na. subong 2-1. Nasilip ako tayo Denver McNuggets doon. Denver Nuggets lang. Nuggets, Ang gapon daong man gapon ng LA Lakers against sa Portland Trail Blazers. Kaya ang LA Lakers na perdi na sa game 1 mo. Oo, correct. Nagdaog man ang Milwaukee Bucks. Versus, Milwaukee Bucks na ganing kontra naman nalipat ko. Pero perdi man sila sa game 1 mo. oo, bawi-bawi lang. Nalipat lang ko sa ila kontra. Hinebrago ro. Hinebra lang Tingnan sa Milwaukee, nga isa na nga player ang gina-consider na siya nga the best player bla Oo. sa basketball is ni si Giannis Antetokounmpo. Oo na. Pertigin man sa Pampangon, sa Pampangon Sa Gatsi mo? sa shooting lumansi ko siya. Ay, kalabang! Sa dalagan. Sa movement lang daw. Sa dalagan. Pag Sa movement. Ma'am, mala sila guro. Magtanda sila nga. Grabe, doon ka bilog-bula. Action boy ba? Ay, sa gina-dribble niya. Ay, sa chan. Oh my gosh. Why na ko gaagaw bula. Good. Ginapasa na lang ang ginahulat. Danny Pillones, good morning. NJ Merida Masgong. Sa Bayanihan, FM Negros. So, shout out lang from Moises Padilla. Amo na nakita, no? Eriman yes. Desiderio, Purok Mars, Iriman family. Sa sunod ko, good morning man. Dennis Richard Tibor Roma. O, amo na siya naghahatag sa aton sang kuan. So, amo na siya kasabat. Franco Villanueva Osorio, sa kay Ernie Florentino. Good morning, Yes, man. good Kay Ma'am morning. Elizabeth Malaka Gamala. Good morning, ma'am. Amo ni go poy niya ga kuan niya, wala siya ga miss Wala siya. absent. Ara na siya permi. Oo. Si Vanessa na kay na, no? Yes. So, Bad ara, news. gina sila ya. Action Radio Philippine Standard Time 12. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:13. Detalya na sa mga balita lokal. Ginpalawig ni Bacolod City Mayor Evilio Lunardia ang curfew, akong pagpatuman sa curfew hours sa siyudad sa Bacolod nga halin sa alas 8 tugtog akong sang gabi tugtog alas 4 sang kagahon. Sa Executive Order number 54 sang alkalde, ang ini nga curfew hours ang ginpalawig umpisa Agosto 22 tugtog Agosto 31. Nasaad naman sa Section 2 sa Executive Order ang mga exemptions kaangay sa mga public emergencies. Una nagpatuman sa alas 8 nga curfew hours kung nagasugod ang curfew hours alas 8 sa Agosto 9 matapos ang pangabay sa mga health experts sa alkalde bagod padayon nga nagasaka ang local transmission sa COVID-19 diri sa siyudad sang Bacolod. Naglabot naman sa 3,257 ang kabilugan nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugaan sa 105 ka bagong nga kaso. Sa datos ng DOH-6 ang bagong nga kaso ginalakipan sa 103 ka local cases, isa ka apor kag isa ka LSI. Ginanunsyo man sa DOH-6 ang 16 ka bagong nga nag-ayo kun may kabilugan nga 1,458 ka recoveries. Ini ang ginalakipan sa syudad sa Bacolod nga may siyam, probinsya sang Iloilo nga may 4 kag 3 sa Capiz, samtang 3 ang nagdugang sa napatay nga nagdala sa kabilugan nga 53 nga death toll. Ang napatay na record sa syudad sa Bacolod nga may 2 kag isa sa syudad sang Iloilo. Ang Western Visayas ang nakapagwa sang 185 ka laboratory results nga may 105 ka bag-o, 15 ka repeat test, ay 165 ka negatibo kag wala sang repeat test.
Ginpahayag naman ni Bacolod Interagency Task Force Chairman Vice Mayor Elcid Familiaran nga igasumeter ni Bacolod Mayor Evilio Leonardia sa National Interagency Task Force ang liwat nga hinyo sang grupo sa mga doktor nga ipaidalom sa Enhanced Community Quarantine ang syudad sa Bacolod sa sulod sang 2 ka semana. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni Familiaran nga madamo sang negosyante ang hindi konforme sa among hinyo apang ginrason sang alkalde nga sa negosyo mahimo pa makabawi apang kung kabuhi ang madula hindi mabalik. Sa iya kadlawan kahapon nga adlaw ang handom lamang ni Familiaran ang dugang bugay sang kabuhi kag mahilway ang pungsod batok sa COVID-19. Suportado naman sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry ang mando sa National Interagency Task Force nga kinahanglan magsuksok sa face shield ang publiko sa pagpadulong sa mga malls kag iban pa nga establishmento komersyal. Nagapati si MBCCI Executive Officer Frank Carbon nga mas kinahanglanon sa karon sang dugang nga tikang nga epektibo sa pagpugong sang paglaptas sang COVID-19. Suno kay Carbon ang mga containment protocol nga una naging patuman sang gobyerno ang kulang agud nga hindi matapikan sang balatian ng publiko. Apang nagala umanghanay sa mga negosyante nga kinahanglanon sa gihapon sang hugot nga pagpatuman sini agud maangkon ang pinakatinutuyo sang mando. Nagpasiguro naman si Carbon nga ang hanay sa mga negosyante ang magasunod sa mando sang gobyerno ilabi na kung ini ang para sa kaayuhan sang tanan. Kumpirmado na ang pagpauli sang 40 tanan ka mga locally stranded individuals gikan sa Cebu nga natala na mag-abot sa syudad sa Bacolod sa masunod nga adlaw kasunod sang moratorium nga ginpapanahog sa National IATF sa natala na nga magatakop ini karon nga adlaw. Sunod kay Councilor Cindy Rojas, Chairman sa Committee on Returning Residents, ini nga mga LSI ang kumpleto na nga nakaproseso sa kinahanglanon nga mga dokumento para sa ilang pagbiyahe buwas karon sa gabi. Duha pa ni Rojas, ini nga mga LSI ang magasakay sa barko ka abot sa akon mag-aagi sa Iloilo antes pa magdungka sa puerto sang Banago. Sa Piat Kabahin, naglambot naman sa 150 ka mga LSI kan sa Metro Manila ang nataga na sang Certificate of Coordination sang iya talatapan kag natala naman nga magabiyahe pauli sa syudad sa Bacolod sakay sa eroplano sa masunod man nga adlaw. Dako man ang pagpasalamat ni Rojas sa moratorium ng ipapanahog sa National IATF bangod ini ang nagresulta man sa pagligwa sa mga eskwelahan nga ginagamit sa syudad bilang quarantine facilities. Naabtan na sila liwat ang MECQ balasang Cebu, tapos naabtan na naman sila liwat ng gintiraan ng court sa Tabuelan, tapos naabtan sila moratorium naton diri. So long overdue na gina-actually naton Cebu LSI, so amo na sila ang ginuna ko facilitate. Ang kabahin sa pahayag ni Councilor Cindy Rojas. Preparado na ang mga personnel sa City Disaster Risk Reduction Management Office nga na-assign para sa pang-disinfect sa mga kargamento lakip na sa mga quarantine facilities nga pagatiniran sa mga locally stranded individuals nga natala na magapauli sa syudad masunod nga inadlaw. Sunod kay Executive Assistant kay CDRRMO Cluster Head Jomari Vargas, apisar sa 2 ka semana nga moratorium nga ginmando sa National IATF angod sa pagbiyahe sa mga LSI kag OFW, ginklaro ni Vargas nga wala sige hapon sang pahuway ang mga miyembro sang disinfection team bangod sa madamo nga kaso sang local transmission nga nagluntad sa nagkalain-lain nga mga barangay. Dako man ang pagpasalamat ni Vargas bangod sa pihak sang wala untat nga exposure sa iyang mga personnel, wala sang bisan isa man nga natapikan sang virus bangod sang safety measures nga ginapatuman sang iya sini nga talatapan. Sa katapusan nga bahin sa aton balita lokal, wala malakip sa ginlift nga moratorium ang biyahe sang Fastcraft ng Rota Iloilo Bacolod vice versa. Kag para lamang sa essential goods kag cargos ang biyahe naman sang roll-on roll-off vessel alin sa Dumangas Iloilo pabalik sa Bradco Port vice versa. Ginapahayag ni PCG Negros Occidental Head Commander Johnson Benjamin nga nagahulat pang iya opisina sa ipagwa nga statement nanay Bacolod City Mayor Evilio Leonardia kag Iloilo City Mayor Jerry Treñas angot sa panibagong nga mando. Sa Remunuan, karon nga adlaw Sabado magabalik ng biyahe sa pagpapauli sa mga LSIs, returning overseas Filipinos kag OFWs matapos nga wala na sang moratorium nga una ginpatuman sa probinsya kag syudad sa Bacolod sa sulod sang 2 ka semana. May kang tanan sa pagbalik sa biyahe, ginahinyo naman ni Benjamin sa mga LSIs, returning overseas Filipinos kag OFWs nga makikangot sa LGU agud matagan sang prioridad sa repatriation. I-qualify ko ang Fastcraft na ton, wala pa nagabiyahe between Iloilo and Bacolod. Ang aton niya Roro vessel, flying Dumangas,
And Bacolod thread ko is on ano na siya, sige ng biyahe niya 24/7. Only for essential goods and cargoes. Ang kabayan sa mapahayag ni Philippine Coast Guard Commander Johnson Benjamin. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:20. Kag sa nagapangapi naman naton nga mga ka-action bala, gina-recommend naton sa inyo. Pilipinas, wala pa sang nabaton nga application para sa trial sang COVID-19 vaccine. Samtang 5 bilyones pesos ginpain para sa pag-hire sa mga contact tracers. Detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Okay. Good morning kay Jafet Penuelas Teves Connection Boy. Shout out sa Manila North Point. Eric Alinzangan Cortesinia Sr. Watching from Barangay Consing, EB Magalona. Good morning sa tanan nga nagapamati. Maris Abetong Blanc. Good morning man. Mark Anthony Villar Asilan. Good morning sa Bugos nga Negros. Sitio Barangay Gintubdan Isabela. Gintubhan, gali. Gintubhan, Isabela. Sa Asilan, Villar family watching sa New Zealand. Hambali may kindo, Action Boy. Sorry, kuno Action Boy Duran, gali. Kay pareho sila gwapo. Kag bataon pa. Amo na nagsala. May bata pa. Pareho sila gwapo, kag may bata. Amo na goro. Kita ko din kay Dennis Blau. Niya, no comment na siya sa Lakers. Kay Blazers, nisa mo, pirdi naman nisa. Sige, kita Dennis. Blazers. Amo na galing no comment sa... comment ako sa Lakers. Pirdi mo. Ikaw yan sa diin kaya. Sa championship na lang, kuya. Diraan lang ka ma-decide. Pag nag-championship pero na. naging yung do team mo nga doon na pusuan. Subong namian ko, subong sa kuha na, tani, Houston Rockets ko mo. Houston Rockets ko tani. Kay West, kuya mo. Ang Houston Rockets, sarap naman. Pero subong na sa mga nag-ano yan. Houston Rockets yan eh. Houston Rockets. Inibra lang ko yung Marites Gonzales, good morning, Boy Duran. Franco Villanueva, Osorio, Barangay Robles, La Castellana. Thank you for listening. Di kay Pinky Gabasa, Connection Boy. Pinky Gabasa, good morning man. Paliwag lang greet ko sa bata niya. Happy birthday kay John Frederick Gabasa. Happy birthday. Happy birthday, John Frederick. Happy birthday, John. Gingging Arroyo, good morning man. Remia Garcia, kag Josefa Cabrera. Ay, di na sila subong man. Ito pagbalay, kami ni sa una makaingod mo. Hindi ko balo kung di na ni sila subong. No? Salvador Castañeda, watching from General Trias, Cavite. Phil Alonsagay, of course, migo na to sa Japan. Cecilia Santiago, Philip Lorente. Tamyaw ko lang dira sa Barangay Mansilingan, Mr. Rudy Agsam Catedral. Dahil Linden, abot ni Action Boy ba? Kupa. Action Boy pa yan? Dinigulang. Nanigulang na to sa basketball yan, NBA. Annie Raffles, good morning. Stay safe from Okinawa, Japan. Yes. Ohio gozaimasu.
Arigato. Arigato. Jose, Wala yes. ko nang balang sugpon mo. Wala ko nang balang sugpon. Anong sabi mo na? Wala na gani, arigato lang. Jose Harrison Lapinig Junio kay Sarmiento Emon. Listening from Pasay, Metro Manila. Yes. Ah, Kay sige. Ma'am Liza Amoroso, dira, good morning Good man. morning. Kay Che Eric Rojo Asyado, good morning, Action Boy, Action Eden. Kay Ma'am Liza Amoroso, kaya ang premium, nadunduan mo to Action Boy. Ari, pati kaya ng premium, kaya wala kami kakita ay. Kaya sa NGC, ni siya Action Boy mo. Sinalock down sila. I think do kilala ko na. Sige lang. Standby kita sa aton mga balita national. There is Action Balita Morning Edition. Kag sa ato naman nga paglikaw sa balatian mga aksyon ang live Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:26, detalya na sang mga balita nasyonal. Ginpahayag sang Food and Drug Administration nga wala pa ang ahensya nakabaton sang anuman nga application alin sa COVID-19 vaccine developers para makaumpisa sang trial sa Pilipinas. Suno kay Dr. Jesusa Sirunay, FDA Director sang Center for Drug Regulation and Research, nga sa idalom sang normal course, nagalawig sang 45 tutob 60 kadlaw antes maprubahan ang application sa clinical trial apang mahimo ini mapadasig para sa COVID-19 vaccines. Duwa pa ni Sirunay, ginapangita sang FDA ang kompleto nga dokumento bangod hindi ini maproseso kung kulang ang ginapangita nga papeles. Samtang ginpahayag ni Sirunay nga approval sang phase 4 trial o kung last stage ang nagalawig sang 70 tubtub 90 kaadlaw. Ginpahayag naman ni Philippine Foundation for Vaccination President Dr. Liza Gonzalez nga ang mga health workers kalakip sa iprioridad agud mag-interest sa clinical trials para sa COVID-19 vaccines. Sa among nga forum, ginpahayag naman sa FDA nga wala pa ang ahensya sa may nabaton nga aplikasyon para sa clinical trials ng COVID-19 vaccine sa pungsod. Sunod kay Gonzalez nga sa tion nga ang vaccine developers magapasa na sang ila aplikasyon masunod nga bulan, ang clinical trials mahimo mag-umpisa sa Oktubre o Nobyembre. Dugang pa ni Gonzalez nga ang pinakatemprano nga magawa ang resulta sa clinical trials among sa Marso tubtob sa Mayo. Samtang ginaabi-abi sang TILG ang tikang sang Kongreso nga magpain sang 5 bilyones pesos para sa pag-hire sang contact tracers alin sa kinadusong nga Bayanihan to Recover as One Act o kung Bayanihan 2 nga may 165.5 bilyones pesos nga budget. Nagpasalamat si DILG Chief DILG Secretary Eduardo Año sa mga mamalida tungod ang dugang nga pondo makabulig agud ang gobyerno makapatuman sa mas agresibo nga contact tracing, active case surveillance kag case findings nga mo ang pillars sang National Action Plan batok sa COVID-19 pandemic. Doa pa ni Anyo, maayo ni nga balita bangod makadugang na hire sang 50,000 kadugang nga contact tracers agud malambot ang ginrekomendar sang WHO nga ratio nga isa ka contact tracer sa kada 800 ka tawo. Palayag pa ni Anyo, ang DILG handa mag-recruit sang dugang nga contact tracers sa tiyon nga ang pondo mahatag na sang Department of Budget and Management. Sa iban pa nga balita national, nag-aayon na ang kondisyon ni Senator Bong Revilla Jr. kag sa update gikan sa Bacoor City Mayor Lani Mercado Revilla, ginpahayag sini nga may pneumonia pa sa gihapon ng senador apang mas nag-aayon na ang sitwasyon sa karon. Duga pa sang asawa ni Revilla nga sa may panalagsa nagaubo pa ang yabana kag kun mag-istorya ini rason nga kinahanglan pa sang mas malawig nga pagpahuway. Ginahingyo liwat sa alkalde ang pangamuyo para sa iyabana kag nagpasalamat sa mga doktor kag nurse nga nagatatap sa senador. Nanawagan ang Department of Foreign Affairs sa tanan nga Pinoy sa abroad nga mag-cooperar
kag magpakikangot sa ilang gobyerno sa pungsod kundi nagatrabaho subong man sa local health authorities para sa safety kag proteksyon. Nagwa ang bahag sa DFA matapos nadugangan sang duha ang kumpirmado nga nagpositibo sa Pinoy abroad nga nagdala sa kabilugan nga 9,975 ka kaso. Sunod sa DFA, duwa lamang kapungsod sa the Americas kag Asia and the Pacific ang nagkumpirmar sa bago nga kaso sa COVID-19 kag wala sang bago nga recoveries kag wala man sa napatay nga na record. Sa datos ng TFA, 5,869 ang recoveries kag 733 naman ang napatay nga Pinoy abroad. Ginapakamalaot naman ni Senator Amy Marcos ang ranking officials nga ginaangon sa korupsyon sa PhilHealth kag gintawag nga wala sang delikadesa matapos nga wala nag-leave of absence agud maghatag sang alagyan sa investigasyon. Sunod kay Marcos, ginabudlayan sa karon ang NBI kag Commission on Audit sa anomalya sa PhilHealth bangod hindi dali-dali makagiho agud pangitaon ang tanan nga papeles matapos ngiyara sa gihapon nagatrabaho ang pila ka ginangot sa korupsyon. Samtang gindayon naman ni Marcos ang ombudsman sa pagpapanaog sang suspension order sa pila ka PhilHealth officials nga suno sa senador dako nga bulig sa pagpapos nga makakuha sang dugang pa nga mga impormasyon. Naglambot na sa masobra 23.57 milyones ka mga estudyante ang nakapa-enroll na para sa school year 2020-2021. Sa record gikan sa Department of Education, naglambot na sa 23,573,012 ka mga estudyante na naka-enroll. Sa nasamit nga record, 21,775 akong 21,775,473 ang na-record sa pampublikong eskulahan, samtang 1.75 milyones naman sa private schools. Ginapaabot nga madugangan pang datos sa enrollees, bangod pa dayon pa ang enrollment sa iban nga pribado nga mga eskulahan. Sa katapusan nga balita national, ginaprubahan naman sa House Technical Working Group ang ginaduso nga hindi pag-ilakip ang miyembro sang media para himuon nga testigo sa anti-narcotics operations. Sa online hearings ng TWG, ginpahayag ni Surigao del Norte Robert Ace Barbers nga tuyo suno agod mabutang sa seguridad ang safety sang media. Patag ni Barbers nga kung i-require ang media nga magtestigo, mahimo nga imando sang korte nga magtambong sa hearing nga posible magbutang pa sa paandam sa kabuhi sang media. Gininsister ni Rodriguez nga mahimo sa gihapon maka-cover sa drug operations ang media apang para lamang sa journalistic purpose. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:32. Kag para Alright, good morning naman sa kay Marjorie Villaflor Tipsay, may agagid, sa kay dinatatulambi man kay Cherik, Cherik Eric Rojo, good morning, no? Sa kay Jose Harrison Lapinigunyo sa Stonehaven ini sa Granada.
No, Esterlyn Rodablas, Salvador ni Tauban. Ay! Kumpare ko na eh. Pare! Pare, kumusta Ay, pare ko? pare. Kumusta na? Sa kay Badong, Tauban. Oo. Tauban niya kundi si Unasan. Oo, si Unas. Ini siya Tauban niya. Perte pag niya. Taob ka Unas, grabe ba? No? Iba talaga ang mga pangalan yun, Si Vanessa Mayo, Areo. Hello, Action Boy and gorgeous Miss Eden. Thank you so much. I love your OOTD. Thank you so much. Gusto OOTD, mo na sa mga takse? Taka ba? Outfit of the day. OOTD, gli na sa taxi, ano? Sa matindog ko dapat. Para Kami makita tinda niya. kami. Na. Talaka ba? Ngayon, kasi mo yan. Regards sila sa classmate niya sa St. Lasal, Rosana Sumugat. Thanks siguro sa Action Radio for reading everyone's greetings. Sige, we will try our best kung basta Oh, malamutan yes. lang. Oo. Kaya kisadaan, sunggod ang iban nila ha. Kay Ostina Villa, kumusta ka na, Day? Nakakuha na? Nakatapos na? Abi ko kung ano naman yung sugpon mo. Itong kulol ba? Tapos na bala. Kaya mo? daw video nag-comment siya eh, no? Nag-quarantine. Ah. Pero okay na, I think. Keep safe, no? Anthony Jones, Tabulong Havilio. Good morning, Action Eden, Action Boy. Monitor lang kami dire sa Higad sang Suba. Wow. Sa Inayawan, Kawayan. Nami, ba? Suba-suba ka mo dabi. Na-miss ko mo na ang Inayawan mo kay nakastay ko na bala, no? Sa Mga pila ka tuig. Di man, mga 6 months nakastay ko da sa nakaupo sa pare na mo. Oo. Nakastay ko da sa una sa kumbento. Sa simbahan. Oo. Nakita ko Dutay yan. hilo si Juan. Kita mo, mga tipulo-tipulo. Di sa Sigaw. kumawa mo. So, mong gamat tama sa shape ka muna. Gapasaka. Gamo na sa Maleficent. Well, well. What a glittering assemblage. Sige. Oy, tayo magtindag mo silang di Vanessa. Niya, wow, wow, wow. Amo na to, no? Wawawiwa. Sa Bat 78 yung sa La Castellana, Gemma. Humble Gemma of Kenya. Sige. Lisa Joy, Elon Amoroso, of course. Rin na si Mama Moroso. Oo, yung great kaina. Sige. Okay, standby na kita sa aton nga mga dugang nga mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:37. Sa detalye na sa Balita International, magkagarantiya sang duha ka tuig nga immunity batok sa COVID-19 at ang Sputnik 5 nga vaccine sang Russia. Sino kay Professor Dennis Longinov nga Deputy Director sa Gamaleya Research Institute, sa ila pagtuon nakita nga ang vaccine ang magaprotekta sa vaccinated individual batok sa COVID-19 sang duha ka tuig ug sobra pa. Dugang pa, tanan nga individual ang itagaan sang vaccine ang wala sang may nabatyagan nga side effects kaangay sang hilanat, sakit sa ulo kag hyperthermia. Sa balita sa patag sa pagnegosyo, natala na nga ipasa sa Department of Budget and Management sa Kongreso ang idaproponer nga 4.5 trilyones pesos nga 2021 national budget sa masunod nga semana. Sunod kay Budget Secretary Wendell Avisado, ini para man ma-finance ang matikang nga ginahimo sang gobyerno batok sa nagapadayon nga COVID-19 pandemic. Doon man ni Avisado ang detalye sa proposed 2021 budget. Lagip na ang ginpain nga budget yara ini sa COVID-19 related nga mga programa, aktibidad kag proyekto ang ipahibalo sa publiko kung napasa na nila sa Kongreso. Una na ginpahag ni Avisado nga ang budget masunod nga tuig ang maghatag priority sa mga programa kag proyekto may kang tanan sa health crisis nga gintuga sa COVID-19 virus. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 65 centimos, Singapore dollar 35 pesos kag 47 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 28 centimos. Sa ato naman nga balita entertainment, Action Boy, gayon kasubo sa actress nga si Jane De Leon ang pag-postpone sang movie nga Darna. Sa statement nga ginpahayag man sang network, postponed indefinitely ang Darna bangod sa nagapadayon nga syempre COVID-19 pandemic. Ano lang postpone kay base si Darna makabulig sa pagtatna sa COVID, di man?
Hindi ko rin, no? No comment. Sa Instagram Superhero. po, the news the news and views of the host does not reflect, ha? Sa Instagram po, sa actress, ginpayag sini nga normal lang, nga nagkakasubo siya pang may mas maayo kung action boy. Ang rason nga hindi pag dayonon. Alangan ipilit, gid, no? Hindi mo na pag ipilit. Kung hindi ka na say mo, hindi mo pag ipilit. Charot. May lain ang hugot. Ay, hindi para sa imo, hindi ka na para sa imo. Madumduman action boy nga una magabida kung tani sa amo nga movie si Angel Locsin. Tapos ginsundan ni Liza Soberano. Galing kami mga medical sila reasons. That's why nga si Jane De Leon ang ginsunod nga Darna. Okay. Muna sa, ang nami amo nga Darna, sino man? Ako nung si Ako Angel self Locsin, ko ida. Sino pa bi? Kayo si, hindi, si Darna. Narda ka lang niya. Tala. Lokal. Hindi kay si Darna actually, si Narda na siya. Na. Kaya? Ikaw yung si Narda, ka lang ka pabilin nga Narda. Hindi ka pwede mag... Abi ko si Crystal. Balita sa sports, daog ang Toronto Raptors bato sa Brooklyn Nets sa score nga 117-92 sa NBA playoffs kagabi. Sa inampa, nakakuha sa 26 puntos si Pascal Siakam nga may 8 ka rebound kag 5 ka assist. Samtang 11 puntos naman, napulo ka rebounds kag 7 ka assist kay Kyle Lowry sang Raptors. Nanguna naman sa Nets si Tyler Johnson nga may 23 puntos. Dinsundan ni Caris LeVert nga may 15 puntos kag Chris Chiosa 14 puntos. Balita espesyal! La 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 la. Di ka makanta. Anong kwaon mo? Sige na. Okay, alright. Good morning, Nanay. Santo lang session boy. Good morning kay kay Best Meat. Hello, good morning ko Action Boy. Mabuhay kami. Hindi mo kami deads, charot lang. Mabuhay ko no. Hambal ni Rachel Aguarenze, morning ko Action Boy and Pretty Eden. Kanay isang earrings. Thank you, may lang kitaon mang earrings no. Kay gamay lang siya, minimalist ko subong. Hambal ni Anthony Havilio Action Boy. Ay really Action Boy siguro sang si Father Olam pana ko nung parish priest. Ulihin na lang kanta Father Olam. So 1983 pa rin sa'yo napakakawayan yan. Kay Father Kwan sa una, if you kung check nila, kay Father George Carion sa una, sa si Father George ang parish priest nila. So... Kung sa una, naka-stay ko na mga 6 months. Kaya ginaupod-upod, gusto na ni Father mo, kay sakristan niya ko mo, Father George Carion. Wow! Amazing Action Boy. Ay, sorry mo lang. Natunan. Dali lang yung action, hindi na mo naging kuha ko na. May balo sa mga grade 11 bala, nga wala pa naka-enroll ang Technological Foundation Institute sa Ciudad Zambago. Parami pa nangabaton sa enrollee sa masunod nga senior high programs. Academic tracks nilang ABM kag HUMS, sa TVL tracks, Automotive, Electrical, Electronic, Computer Systems, Computer Programming. Na. Ano? Masugpon na. Doon ka kalipat, ha? Ikaw na yung masugpon. Sige. Si Hostita Villa, blaki, naging kumusta ako. Bala niya, okay na ko nung boy, ano? Very good. Pa-shout out lang ko para sa mga staff ni Judge Guanzon. Kaysa kay Judge Guanzon, sa RTC Branch 62. Sa Bago. Ay, hindi galing. Hindi siya sa Hall of Justice. Si Judge Guanzon sa Bago ni RTC Branch 62 sa Bago City. Good morning. Yes. So, good morning, galita na Action Boy kay Ma'am Jessica Benguelo, no? Kag sa iyang hobby. Kag kay Manong Lev, kag kay Jeren, kag sa baby princess nila. Good morning. Good morning. Hello, good morning. Ika, ako lang niblasan ko, ano? Buknoy Panagiton from Taiwan. Veronica Santillan Manukan. Hello, good morning. Ay, kagandahan gidya kay Eden. Tumaybi na ko. Tama na. Andrew Juanites.
Ay, ato ni nga kuan di sa una, rin di sa una sa aton. Monica Dicena Carillo. Good morning, Kas Rick Miloy. Sige. B. Smith. Oh, yes. Ano basa ko na siya, Gina? Nga action boy, wala ka nagseminarista, how? Nagsulod ko sa una, actually. Nagsunod siya sa una. Oo. Galing seminarya. ito mga, you know, Yung pagwa. yung pagwa, kick out. Oo. Hindi man kick out, Oo. Dahil sa ating balita special action. Before talaga kasi magsunggot ang president, ang song of the day. Abe, ano ka na sa the day? Huwag makita. No continuation lang nagliga. We are the world. We are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving. Okay. There's a choice we're making. We're saving our own lives. It's true, we'll make a better day. Just you and me. Te. Perfect. Balita special na ta. Sabi ko, nasiguran ko naman sa puno. There comes a time Sige. when you hear the sudden call when the world must come together as one. Perfect. Hindi wala na sa may mas budlay nga kanta, Dennis. Ano naman? Wala na blang daw. Daw ka pala malhas man tabala. Oo, wala kita lilindoy. Hindi wala sa tililig-ik ko wala ng kanta. Okay. Sige, sa balita special ng Tato Action Boy, kita mo man nag-aabangers. Dali lang yan dahil kay Marjorie Villaflor Tipsay. Kay malimtang ko na gano'n. Marjorie Villaflor Tipsay, shout out ko sa Little Marty Academy family. Kag Mike Liboon, good morning. Yes! Parikoy. Good morning, Mike Liboon, good morning. Sige, go. Yes. Sa atong balita special tips kung paano magpagamay sang bilbil action boy. Tindi ba na dumduman mo ito nagligad continuation na ikatatlo ni action boy, una to di ba mainom isa ka baso nga tubig bago Tapos magkaon. magkaon. Magkaon sang normal mga kaon, minsan 5 times a day pa pero tagjutay lang. Ikatatlo ang amo to action boy, amo nagaligapon. Dubawasan ang pagkain. Ikaapat action boy, kaon ka kung hinay-hinay lang magkaon. Ay, hindi ba dasig? Hindi magdasig. lumba. Oo, hindi pa lumba. Ay, para ma-digest mo gid bala mayo, mausap mo gid siya mayo, kag dugay-dugay, abi mo dubusog ka na minsan tatlo pa lang katimo. Galing kay daw nadugayan kaya gali. Wala guro kami doon ka kay to ka dasig sa mo Hamo, magkaon. magkaon. Dasig kami Oo, magkaon kag actually. damo makaon mo action boy mo kay timo ka lang at timo. Kami mo kinambot ka bla. True. Na- That's why nga galing kay kiss abala, amo na bala action boy notice mo, example tapos ka na sukad or ara kami sa restaurant, maubusan ka na isang kanon mo mag-order ka pa to. Nga extra rice please kung madugayan hindi mo na maubos. Hindi mo na maubos. Kung nara da yon. Oo, ubos mo isa pag extra rice da yon na. Ti kami gali isala na galing amon ginahimo eh. Nga tunga-tunga pa lang kundi may mga unlimited rice na. Tunga-tunga Wala na order. True. Hindi mo Dapat pasar. mo danay, So, ubuson. ubuso nanay. Oo. Kaya namas namin na dahil nandugo sa kusako, isablado ka damo sa ginatagaan pa to. Para dumadulaan ka gana. Okay. Kumbaga, i-cherish mo gid balang. So, hindi ka magpangaki kung medyo ka delay. Para na sa imo, ano ka man yaman. Para na sa imo. Correct. Ikalima, action boy, exercise 3 to 4 times a week. Actually, tawag hambal nga hindi man advisable, action boy, nga everyday mag-exercise. At least 3 to 4 times a week, pwede na. Mga 30 minutes lang. 30 minutes until 1 hour. Exercise ka man. Hindi ka ma-exercise nga. Exercise ka pala. Tama ba ko pala? Tama mo na. Exercise Kaya na naman mo na. Ano na yung... Correct. Ama mo na. Exercise. Ama mo na. Ang mga joints sa kamot na. Very good. Kami kung may klase ni si Action Boy kada hapon mo. Exercise yun na. Ang karakhak syempre. Very good, diba? Kaya ka nagagamit ka mas damong ang nerve kung nagakuan ka, nagakusmod. Mo na. Nagakusmod ka, mas Sige, damong wala ang akong nerve. magagiho. Mas damo ko na nga nagagamit kung nagakusmod ka. That's why nga, pero may smile ko na parang muna. Smile lang ha. Hindi man sila yung kadlaw sa wala rason. Kito ka galing. alang. Bangdan ka na. Ano ginangirit din naman. Pambangdan ka na karan. Okay, next action boy. Pabaskugon ko ng muscle sa chan. Or i-develop. Develop mo. Kay do mahugot siya bala. Usually, ang tao or typical nga tao bala action boy, ang pagkabusog, kumbaga, dubunggo gid bala sa chan nga pagkabusog. Naduga mo amo, ginabala. Hindi man kinanlan nga amo na. Hindi ba galing sa makaigot na ginakakasan pag sa paha ba? Di ba? Kido. Ungga pa. Kido ginapunggan sa paha. Oo,
gusto ko ibunggo gid ba sa tiyan nga up to dos na diribol ako. Ang pagkaon hindi makinanlan. Basta importante makakaon ka lang. Correct. Hindi man kinanlan nga busugon mo gid ang imo nga ano. Next action boy. Inchakto nga posture. Para sa pagpungko wala. Sa pagkaon action boy, di ba usually magkaon tiga mo na. Dapat magkaon na mo na. Posture, good. Tapos ang- Poise. Hindi man poise, posture na siya. Posture yan. Ang doon naka-poise, yun ako mama. Ang posture yan lang dapat straight back. Ang ulo mo di level, connection boy, ang bla bla. Kahit syempre. Kasing ulo mo level, mas pagkaon na. Sige. Ano naman? Duga go down, gagid sa level. Buga go down sa level na. Kasi syempre, pag tindog mo connection boy, ay babalagahan ba? Tapos makaon ko, hindi ka magpungko dahil. Correct. Kaya para, amo nambal bala sa mga iloy na bala, sa mga babae, usually, napahugas pinggan, para hindi magdakong bilbil mo, tapos kaon, panghugas ka. Ako na mo ang panghugas pinggan, nagapagamay bilbil. Oh, tanawa bala ako, kay wala ko bilbil, kay gapanghugas ko pinggan mo. Tindog, stand. Look bala. Wala na. Te, may nakita ka? Na, kay gapanghugas kaya pinggan, yung kinabalay ko daan ni mama, perming nga. Te, tapos mo kaon daw, hugasan mo tanan namon nga pinggan. Agaw to gabi, ako ginagahugas pinggan sa balay. Very good, very good. Good. Next action boy. Likawan nga magsigi ka inom sang soft drinks, iced tea, juice, kag beer. Ano ba lang balila? Beer belly. Pwede as talaga sa juice. Juice, kag beer. Amo gani. Ano na gani? Save the best For last. Amo na balila, di ba, sa mga babae, beer belly. Sa mga pala inom nga ano bala. Beer belly. Kag wala pagid labot actually action boy. Wala labot sang bilbil kis aga ka intrahan man sang puson, bala kung pusunan balang babae. Amo na dugo ka pa si Bangdan siya nga bilbil. Pero Ako, ang okay bilbil na daw lang. bubble sa puson. Okay na lang ako ng babae nga daw may puson, pero hindi ko namian ng konbla ng babae nga duwang likod. Kala! Ano na? Cheryl Ray, ka na babae nga duwang likod. Sino na comment na sinyo Babae, duwalikod! Proud kami na iya bala. Ang babaeng dalawa ang likod. Importante. Grabe kami yung magpalangga. Ay, kung duwalikod na mo, siningon, duwa mo heart. Nano ka da? Ang haglara sa tubang. Tikay puro flat mo, ara sa chest. Na, kung duha ang chest, duwa man ka, ano rin ka heart. So, grabe kami magpalangga, dubli-dubli. Correct. Isa ka, muna ka, isa pa ka, kundi dubli. Nano naman? Mga pangapin mo sa duwang likod mo. Maganda ga-exist na dana ang dual likod. Pero kalaway man action boy kung may mga bukid-bukid. Budla na hindi kakakita. Budla na iya. Nanong ka mo man. At sa next direction boy, kaon gid everyday sang breakfast. Kay it breaks the fasting. Kay para action boy nga pagkaugto wala hindi dalok-dalok kada magkaon. Kaon dito doon, no? Breakfast, importante. Kaya gina-break mo na ang fasting. Pinaka-importante nga meal of the day. Hindi kaya hindi mo pagkabigon nga fast break. Ano? Fast break. Fast break. Break fast. Break the fast. Hindi kaya mag-brunch. Ang iban nga brunch mo, breakfast and lunch. Hindi na pwede? Hindi siya pwede. Actually, action boy, sabi sa mga research, affect na siya sa thinking ng tao mo kung wala ka breakfast, bala. Hindi ka concentrate sa work. Ang intelligence mo na doon, wala pa ka bugtaw. Amo ko na ang pinaka-most important meal of the day, ang breakfast. Miss ka hindi ako nung galing mag-lunch ang iban. Basta may breakfast. Kaya na eat like a Viking, eat like a king. Sa breakfast, tapos eat like a prince, nabati ako na, tapos eat like a pauper sa dinner. Good. Okay na? Yes. Last election boy, likawan nga magkaon sang maasin. Asin. Masin, sige. Kaya mo na siya. Very good. Masin Amo naman. na siya dapat nyo para wala kang mabil-bil. Okay? Why man puson? Wala man. Pero pilang likod. Dua. I'm proud to say, hi auntie ko, this is baby. Hi baby Dwayne is watching. Sige. Jojo Derla, good morning man. Sa kay Veronica Santillan Manukan. Ay hala, ano ang ginahala ni Jenna, hindi Veronica. Jeff Chavez, mayang aga. Wow, sexy. With feelings, magbasa ba?
nami gid bala basta si ang tandem makayuhom gid kami di. Rachel Aquarense. Hi, na? Ma'am Rachel. Hello. Good morning man sa kay Mara Girly Abad, ka gorgeous subong kay Action Eden. Thank you so much. Always. Siling ni Dennis Dennis niya, Meet Your Garden yung kanta gusto mo. Alam mo, ang ganda mo pala. Meet Your Garden, ha? Itsura mo do tabagak nga. Wala ka kabate. Wala sa Meet Your Garden. Itsura mo do tabagak nga uga. Ate Dennis, while kita mo. Ano kaya yun mo naman? Wala sa may mood light, ha? Ano mo si Dennis. Okay? Sige. Good. So, happy weekend everyone. Good morning sa aton nga mga Facebook dira nga mga followers nga wala naton mag-greet, no? Kaya daw alang-alang na sa aton nga panahon. Anyway, kita liwat sa Lunes na naman, ha? Happy weekend sa liwat sa inyo na tanan. Stay safe, everyone. Standby na sa Action Hotline with Action Art Tayhopon. Ang inyo naman din nga news team. Action Eden Aboso. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod Action Radio.